Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:24. This time check is brought to you by Carbocystin Solmilks, ang tamang solusyon sa ubong may plema. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapagpakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Lunes na Lunes, Agosto na Agosto, siling nila amuning bulan sang Tigkiriwe,
Ba't siling nila, lin papagumpisa sa COVID-19 do, gakiwi na ang pagpangabuhi, no? Pero relax lang mga kaaksyon, inop na kita sa sining mga inora sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Sa mga kaaksyon ta dira nga naga-monitor sa sining nga odto, sa diligid lamang madugay, dalunta mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters, mga latest nga mga informasyon. Dalunta sa sining pagpangalagad sa Lunes, ika-3 kita sa bulan sa Agosto tuig 2020. Kag kalakipman nga gina-acknowledge ng ato sining nga mga kaaksyon baya Facebook Live nga naga-monitor sa sining nga udto. Kalakip man ang aton sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad nga nagapamati na sa inyo sining nga pagpangalagad. Kalakip man ang aton sining nga mga kaaksyon sa Negros Oriental kag sa Bugos nga Region 6 kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si aksyon na Brian Morden. Temporaryo sanay mangin kaupod ta sa Kapitolyo kay si aksyon Marlon Hinovilla. May importante lang nga hilikoton sa sining adlaw nga diligid mapaiway, no? Sa Kapitolyo Provincial Hospital sa Lakban, Wasang Silay, balik na sa normal ang operasyon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Action Dale Salazar. OWA nagpasiguro nga magabayad sang 25 milyones ka pesos nga balanse sa hotel kag in nga ginatiniran sang Bacolod non kag Negrosanon nga mga OFW subong nga simana. Amo ni gurong rason nga ang mga OFWs wala na nag-tiner effective today. Why nag-tiner sa mga hotel kundi pang-distribuer na sila sa mga eskwelahan diri sa Bacolod kag sigurado ko sa probinsya man sang Negros Occidental. Dako sang utang no sang OFW sa mga hotel, ama kumuya 25 milyones ka pesos ni. Ay oo. Amuning rason nga ang iban sining nga mga OFWs nga karon lang nagalabutan kag why na sila ginabaton sa mga hotel kundi sa mga eskwelahan na sila ginapang diretso. Ay nanong nga sitwasyon May kilala tang halin sa iban nga pungsod nga nagabot dire, nakaligad nga mga inadlaw to, effective today sa isa na sila ka-eskwelahan sa area sang Barangay Tangog. Way nagabato ng mga hotel kay wala kabayad. No? Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Bangod sa droga, 33 anyos nga laki naghikog patay sa Barangay Sumag, Kainas ang Kagahon. Ay no. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon Alvin Graba. Bureau of Jail Management and Bureau of Fire Protection sa siyudad sang Bacolod nagpatigayon sang dekontaminasyon sa mga quarantine facility diri sa siyudad sang Bacolod. Samtang temporaryo nga pagpauntat mga kaaksyon sa balita ni Aksyon Art ay hopon. Temporaryo nga pagpauntat sa biyahe sa mga OFW pauli sa Bacolod, dugang nga problema ilabi na sa mga domestic helpers nga wala magkadayon sa ila biyahe padulong sa pungsod nga ila destinasyon. May balita man kita sa patrol dugay-dugay.
O kung sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita ho, 3 ka mga unit militia nga nagkaladakpan sa Banwa sang Isabela pasakaan sang kaso. Sa aton sini mga nagapangunaman nga mga balita out of town sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, inimay kang tanan sa 40 anyos nga lalaki patay matapos maaksidente sa ginasakyan nga motorsiklo. Kagkapulisan padayon ng investigasyon sa kaso sang 14 anyos nga dalagitang rasapuan patay sa sulod sang kampo sang Tubo. Samtang sa San Carlos City, maki-update kita karon dugay-dugay upod kay Aksyon Stephen Presquito. Hindi may kang tanan sa COVID-19 update. 3 ka mga persona nga mga OFW so nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa Dakbanwa naman sang Sagay, gabalita ni Pastor Tom Monforte. COVID-19 update sa syudad sang Sagay, positibo na dugangan naman sang mga recorded mayara na sang 36 ka mga COVID-19 patient. Samtang sa La Carlota naman nga balita, 2 ka mga persona dakop sang kapulisan sa Banwa sang Moises Padilla nga aktuhan nagahampang sang tungits. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, dugang benepisyo sa medical workers ginaprobahanan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Presidente Duterte luyag nga mangin COVID-19 vaccine centers ang mga istasyon sang pulis. Ay nanunggwa sini. Samtang maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag kalibutan mabatian sa dili gidamang madugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Mga detalye sa aton sining mga ginpang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon tada via Facebook Live, gina-acknowledge na namon kamo mga kaaksyon sa dili ginamang madugay, mabasahan tanang inyo sining mga ginpadala nga mga mensahe. Basta nubo lang Basta nubo lang sa aton sining Facebook Live. Kag sa aton sining website ang www.aksonradiobacolod.com.ph. Kag sa aton sining YouTube sa mga YouTubers na diraho, i-type lang sa inyo YouTube ang Aksyon Radio Bacolod kay basahon ta ina mga kaaksyon sa dili gid lamang madugay mga mensahe nga ginpadala diri sa inyo sining palatuntunan. Dali gid lang mga kaaksyon na matag kita pila ka mga commercials, mabatianan ninyo sa dili gid lamang madugay mga sunod-sunod nga mga balita gikan sa aton sining mga action reporters pagkatapos lang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. ISO Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na sa mga kasimaryo tadira sa piyak naman nga bahin sa Facebook Live. May lang nga pag-monitor sa kay Jeneline Maranga dira sa Barangay Sumag. No? Pamati si Jeneline Maranga. Kag kay Jose Herson Lapinig Hunyo. May lang nga pag-pamati kag Rica Eramis Rivera. Watching live from La Castellana. Ayos, dagang salamat, gid. And kay Chirek, may lang pag-monitor kay Eric Rojo Asiado dara sa Quezon, Manila. No? Gatamiyaw lang sa pamilya Asiado, Rojo, Magdato, Kanyada, Magsiko, Mulasi, Hililang o Gihilang, Gililang ni siya, kag Kunanan family. Ayos, thank you so much, Chirek. Kay Kagawa Dimbong Jocampo sa Barangay Maaw, may lang pamati, no? Kay Belen Salao, may lang pag-monitor, great lang sa mga upodyang lupon sa Barangay Tangob. Kay Madam Belen Salao.
And sa kay Christian Roa, dara sa Victorias. May lang nga pagpamati. Kay Marie Evancia, luoy ang mga bag-o nag-alabot nga mga OFWs. Bilyones pundos ang uwa. Balaay, pag OFWs ka sa iban nga lugar, hotel, kung gusto mo padayon sa hotel, quarantine, ikaw na bayad. Gani man. Samtang kay Keith Lowell Pabalan, dara sa San Enrique, may lang pag-monitor sa kay Stella May Her Sabalino, kay Kenneth Ray Aliho, Keith Lowell Pabalan ang nagapanamiyaw. Josephine Becerra Biasong, may lang pag-monitor, napasosyal pa more. Anong napasosyal pa more? Josephine Becerra Biasong, no? Kay Edil House, dara sa Kingtown, Victorias, may lang pag-monitor, no? Sa kay Nanay Isabel dira, may lang pagpamati. Diana Pilayo, sa may lang pag-monitor kay Diana Pilayo. Kay paring Kinalon Sagay sa Tokyo, Japan. Kay Mingaliego Gapis, daw kagwapo na gid tahaw, wala gid tada, ara. Buyong gid ni si Mingaliego Gapis mo. Thank you so much gid taga Santa Rosa, Morsia. May lang pagpamati dira sa inyo. Halina kay Mingaliego Gapis. Kay Inday Blasa, may lang pag-monitor, no? Kay ining nagapadala kay Charibel Bla, nuning napadala mo ni man. Kalawig man eh. Kay Marie Rachel, kag Parirami Miliena, may lang pagpamati man dara sa Alihis, no? Kay Norlin Villaros, may lang pag-monitor, MECQ naman sa Metro Manila, tani hindi lang mapiktuhan ang flight ko buwas. Gani man. Anong matabo si naman? Kay Janie Solgon, may lang pag-monitor. Kay Mers Labrador, hi Idol Rex, good afternoon, may lang pagbalita. Ayos, salamat gid Mers Labrador, no? And Valencia Kinet, may lang pagpamati, kag kay Heaven, kay Roth Kuzawa, may lang pag-monitor, Madam Roth Kuzawa. And sa iban pa naton nga mga tagpalamati. Karon naman ang iba na, dugay-dugay lang mahinang kalaban, no? Standby mga kaaksyon. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Banak, bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay!
Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:42 ang atong oras. Kadasig lang ba? Daw ginaalas lang. Sige, daligid lang o galiyon tang pagtumar sang DTX 500. Teropod kay aksyon na Dorel Cabato, dugang binipisyo sa medical workers, ginaprubahanan ni Presidente Rodrigo Duterte. Kag Presidente Duterte, luyag nga maging COVID-19 vaccination centers ang mga istasyon sang pulis. Ay, kasadya na. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag kalibutan. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaudan sang mga balita upod kay aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Action Doors mayungod to. Yes, Action Rex mayungod to kag sa aton nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Pagatagan ni Presidente Rodrigo Duterte sang dugang nga benepisyo ang mga medical workers sa pungsod Pilipinas. Suno kaya Presidential Spokesperson Harry Roque, ginaprobahan ni Duterte ang paghatag sang risk allowance para sa private sector healthcare workers nga nagabulong sang COVID-19 patients. Magalabot sa 10,000 tubtub 15,000 pesos ang dugang nga ihatag sa mga magabalatian nga mga healthcare workers. May ipainman nga life insurance, free accommodation, free transportation, kag free and frequent testing para sa ila. Ginaprobahan man sang presidente ang pagkuha sa dugang nga 10,000 pa ka mga medical professionals. Sa iyang public address kagabi Domingo, ginpahayag sang presidente nga nabatsyagan sang gobyerno ang kakapoy sang mga health workers sa pungsod. Tidugang sang presidente nga hatagan lamang sila sa nagakaigo nga panahon, kagatagan sila sang dugang nga allowance para mapatuman ang amo nga pahayag sa nga presidente. Samtang sa iban nga balita nasyonal, ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa Philippine National Police nga tinluan ang ilang mga presinto bangod luyag sini nga ang police station ang magaserbe nga coronavirus disease 2019 vaccination centers sa tion nga mangin available na ang vaccine. Sa iyang televised address kagabi, ginpahayag ni Duterte nga dapat matinlo ang mga police stations kadungan sang iya pagpahayag nga ang kapulisan kag militar ang mag-take charge sa vaccinations. Sa itong Biyernes, ginpahayag ni Duterte nga ang militar ang magadumala sa implementasyon sang libre nga COVID-19 vaccine immunization sa 20 milyones ka mga pigado nga Pinoy, depende pa sa availability sang vaccine. Una naman ginpahayag sang presidente, ngayong kaso mangin available ng vaccine, ang Pilipinas ang isa sa prioridad sang China nga paghatagan sang bakuna. Prioridad gid ang Pilipinas siya. True. Grabe ka, love sang China sa aton ba? Love na love gid kita sang China. Amo na sila ka-close ni Presidente Duterte. Grabe, no? Kaya nga mga pulis to yung
Ambot nga mga pulis, Hambal nga mga actually. police station to yung butangan sang kagang tagan pang pulis ang dugang way na gani sabat kaya ang hambal pulis. sang presidente Biaction Oo. Rex. Hambay ra. Hoy, kayong mga pulis, makinig kayo sa akin ha. Oh, Maya. nakikinig na kami ngayon. Ay, nalinisan nyo yung presinto nyo and make it ready for the day. I pray that it would come. Yeah, yun na lang mga police station. Kay mas lapit kung Action Rex. Sa Kag tao? mas damo. Damo police stations. Yes, amo na iya. Pero may mga police stations nga way man May lang gani. area, no? Oh, mayara lang gani kilalang mga police stations. Okay na iya siguro sa iban nga mga police stations pero gamay gyapon nagsundors mo kay pila man lang niya ang police stations ikumpara sa mga city health adra may pagintap yan yung mga health centers ni. Kay damo pagagdalag ko pa. Nga mga pulis nga may ulubraho na iyang pulis way na gani ikuha ng pulis da sa mga drugs. Gadamo ng drug subong. Bisan din ka lang subong nga hilit-hilit may mga drugs. Ang militar, way nas laga niya tubang da sa mga ka-berks naton. Na naman nga ginatagan niya na dapat kuan niya na ginanalisa rin na galing ito iyan na kagustuhan Presidente importante lang nga matapna taning COVID-19. Correct. Diba, lalo na Action Rex, kay iya naman doon sa presidente. Basi kung may lain sa buot sa DOH, wala man. Ay, kala. Ito, wala man Action Rex, kay iya pag ginapinan si Duque. Asa subong ara gyapon si Atiyoy, si Tito Duque, Francisco. Ara siya gyapon Ara Action sa Rex. gyapon pero Nagapabilin. ambot nga daw magamuning nga sitwasyon nga police station kag mga militar yang kuan niya ni iyaho gintap. Partiguro Te, sa ambot ligyan. sila nag-suggest kay Presidente Duterte Action Rex. Kung sa bagay, di man ta matingala na kay mga kalabanan niya nga mga mendera, mga former military men kag PNP man mo. Correct. Ang basta isa sa rason niya mo to kay mas damo kuno ag mas lapit sa mga tao. Sige. Pag-usuan talang importante matapna lang yung COVID-19. True. Kag umpisa buwas nga Action Rex ang NCR, Bulacan, Cavite, Laguna, kag Rizal, ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sila ECQ na sila before? Oo, pero gindown na sila to GCQ, di ba? Ang Metro Manila. So balik sila sa MECQ. MECQ. Yes. Tungod man sa hingyo sa mga medical workers, Action Rex, medical frontliners, nagadamo. Tingaway ito yung ginaprobahan ng medical workers naman tong request nila nung diribla sa Bacolod. Do wala pa to Action Rex. Tiyari, guro kayo basi down na giniguro nga system, health system siguro. dito sa Action Rex pila ka mga establishmento naman, limitado naman ang pagbukas sa mga establishment, pati ang mabiyahe sa mga public transportation. Pero naka-resume na? Naka-resume na sila? Buwas pa. Ang mga mabiyahe, na. Basta sa idalom sang MGCQ, may biyahe din na Action Rex. Umpisa buwas, ang may mga quarantine pass lang pwede makagwa. Sa liwat sa NCR lang to ha. Kaya sibla makabati di sa ato, binadire. Sa NCR lang to Bulacan, Cavite, Laguna, kag Rizal. Kag update lang Action Rex sa bugos nga sa record, sa bugos nga kalibutan sa COVID-19 sa karon. Naglambot na sa 18,234,936 ang infected. Ang nagkalamatay diri 692,794. Kaya naka-recover 11,444,149. Diri sa Pilipinas, ang aton subong nga cases 103,185. Ang nagkalamatay 2,059. Kaya ang naka-recover 65,557. Sa probinsya sa Negros Occidental 477 plus 28 kahapon Action Rex pinaka-latest, resulta na subong 505. Ang Bacolod naman 253 plus 15 kahapon sa pinaka-latest 268 na Action Rex. Kag sa Western Visayas ang cases, ang Negros Occidental anay pila? 505. Kadamo ba? Ang Western Visayas 1,418 na, may 45 kagapon nga bag-o nga kumpirmado nga kaso, 692 diri ang active kag 20 ang nagkalamatay. Matapos may isa kagapon nga
na record nga napatay bungod Meaning sa kung COVID-19. totalon tagali mga 800 plus na ta diri sa Bacolod kag Negros. Yeah, yes, actually, madlaga na 800. Ang bilog nga Pilipinas pila ganito? 1,000. Hindi, ang Pilipinas Pilipinas, ang Western Visayas 1,418. Wow, jutay lang gali ang iban to nga mga probinsya, no? 600 lang more or less sa iban nga probinsya. Correct, Action Rex. Grabe, Diri sa ato no? niya medyo damo-damo gyud. Sige. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Kabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time 11:52 na, alas 11:52 na. Kada siglang sang orasan ta. Saway pa magkatimo-timo da pagamat-amat na timo-timo para siguradong sigurado kag sa wala kaladtuan today dapat nga magpahimunong lang kita sa aton nga mga puloy-an, no? Hindi na ta magsali pa kalagaw kay kabudlay kung kaysa hindi mo mabala ng katubang mo ang mga kahalubilo mo, mas mayong ara sa sulod sang puloy-an mo, no? Amo nang importante gid sa tanan, naka-face mask kag social distancing kun yara ikaw sagwa sang imo puloy-an. Amo lang na dang importante nga ginapalimton sang inyo sining palatuntunan. Kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol, mga ka-aksyon, kay ang Bureau of Fire Protection diri sa siyudad sa Bacolod nagpadayon sa decontamination, no? O decontamination sa mga quarantine facilities diri sa Bacolod. Ang iban sinisiguro posibleng mga eskwelahan isa sa mga ginakadtuan sang mga team sang Bureau of Fire Protection. Aton hibaloon we have Aksyon Alvin Graba. Sa patrol, Aksyon Alvin? Aksyon Rex, nagapadayon ang decontamination operation sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection sa mga quarantine facilities sa siyudad sa Bacolod. Kasunod man ini sa Mando. Saan ni nagsugod? Nag-umpisa na gali Aksyon Rex ang tinalikdan pang simana. Antes pa lang nag-abot si Bureau of Fire Protection, Regional Director, Senior Superintendent Jede Candido. And diri Aksyon Rex. Amo ni gurong resulta sang meeting ni Fire Chief Jerry Candido sa ila. Itong nakaligad nga Sabado. Blato kung Sabado kung Friday. Isang Sabado, nagpakigsapol si Candido sa tanan nga mga fire marshals and even sa mga personnels sang Bureau of Fire Protection para itong iliwat i-remind bala ang hustong disiplina sang tagsa ka mga miyembro sang Bureau of Fire Protection. Suno kay Protenya, in fact, hindi lang sa siyudad sang Bacolod ang pagpatigayon o ginapatigayon ining mga decontamination sa mga eskwelahan, hotel, kag iban pang quarantine area sa probinsya, kundi diri man sa Bacolod, suno sa iya, nga amuni nga ginakadtuan man sang ila sini nga hanay, nga at least kahit papano ma-decontaminate and at the same time, malimpyuhan abi ang among lugar sang quarantine area sa diin suno sa iya ini isa man ka requirement damlag pa nga ginahatag man base man sa mando sang local government units diri sa siyudad sa Bacolod. Sa diin dito mismo sila mismo ang naga-decontaminate, naga-disinfect sa lugar. Sa diin dira gina-house ang isa ka persona nga LSI kag ang returning OFW apang suno sa iya ang pag-decontaminate diri suno sa iya nga hindi lang sa normal nga paagi kundi halos ang tanan may ara kompleto sang protective gear agud mapasiguro man ang seguridad sang isa ka miyembro sang Bureau of Fire Protection din suno sa iya in fact kay suno kay Protenya actually subong ya high moral gate katama ang tanan nga mga miyembro sang Bureau of Fire Protection matapos nagpakikita sa ila tinalikdan nga Sabado si Senior Superintendent ano nang mga facility diri sa Bacolod ang under decontamination na?
may ara na aksyon na Rex galing kay tisiling niya nahuya man sa magambal nga basta mga hotel lang iban nga mga hotel kang Okay. eskwelahan para hindi man mga hotel? may hotel naman action Rex ang mga inns ba taga iban pa Ano nang mga inns man? Ang mga inn? Ano na, saman? Inns, ang tulugan sa mga returning OFW. Okay. Oo, wala Mga lodging house siya? Oh, yeah. Oh, yes, kadasig si mo mag-yes kung lodging house ba? Pero kung mga inn daw, hindi ka kinsindi? Oo. O, ang mga lodging house, may yara man? May yara man nga ginabutangan man aksyonarex, especially sa area, sa may, sa may Singkang Airport. Gayuhom ka man kag si GM, gayuhom man kag si Action Oliver sang pang-yes mo ho. Daw may bot sila sing ganon. Oo, basta hindi ka intindi. Basta gin limpyuhan na nila, anong ginhimo nila man? Pag decontamination? May kompleto sila. Ang ginahimo nila, may mga chemicals action na Rex nga ginausar para ma-decontaminate o kung ma-disinfect ang isa ka lugar. Then sunod sa yati, ang mga menaton dapat in full protective gear. Oo, dapat gid eh. Kaya mo man ang ilang ginhimo sa mga men nila? Oo, mani ang ginahimo sa ila kagliwat, amo mani ang gin-remind sa ila ni Senior Superintendent Candido. That is why sunod sa iya actually daw energized gid no ang tanan nga mga miyembro, especially ni mga fire marshal sa bugos nga probinsya sang Negros, including na sa Bacolod, sa diin sa sininga panahon sang pandemya, liwat gin-remind man sa ila nga dapat ipakita gid ang husto nga disiplina sa tempo. So bali may team gid sila Action Alvin yan, no? Nga mo nang nagatutok lang sa decontamination? Yes, Action Rex, may team nga gin-create man, si Major Pratenya. Decontamination team ang iya sini nga ginatawag Action Rex. Ining decontamination team gin-divide man sa pila ka mga grupo nga amo man mismo ang paninlo o kon mag-sanitize sa isa ka lugar, especially ang quarantine area Action Rex. Mga pila ni kabilog ang personnel? Personal direction na Rex sa syudad sa Bacolod, Sunaya, may 3 siya ka team nga gin-create. Then kada membro o kada team may ara yat 4, may ara man 3 Action Rex. Depende man sa mga lugar nga ila sini nga ginakatuan. Depende sa kadakuon. Kadakuon sa nga area. Kay may ara man gamay nga area, pero sa isa ka area more or less magsugod kahapon hasta subong mga pila na ka porsyento? Actually, sunod sa iya, kay hindi man makabing kwan nga kada guaabis ang isa ka LSI o isa ka returning OFW, limpyuhan nila ang isa ka kwarto o kung ang isa ka lugar, kay busla naman sa panibag-o. Gani. Oo, amo na, sunod siya nga, pero at least siguro na di-contaminate na nakon sa mga hotel ka, sa mga empleyado nila, siguro na hatagan na instruction nga pagwa sang mga arada, i-decontaminate gilayon ang area? Action na Rex, in fact, ginapabaluman sila. Kung may isa ka returning OFW magawa sa amo ni magwaabi sa amo ni nga hotel. Gina-remind ka ginakadtuan nila liwat kay kabaluman sila kag base man sa mando sang alkalde sa syudad sa Bacolod nga dapat sundon man ang ina nga lugar para malimpyuhan sa diin suno sa iya nga halos kada adlaw nagagwa man ang pila ka mga team sini para makadto sa tagsa ka mga hotel kag iban pa nga mga kwarto with bisan ng eskwelahan gani Action na Rex ginakadtuan man nila para ma-decontaminate. Reaction na Rex ang pahayag ni Major Plutenya. Ang ato niyang Bureau of Protection ongoing ang pag-decon at disinfect sa mga area, especially sa mga quarantine facilities. So, ongoing ang disinfection, especially sa Bacolod, may mga kita ding hotel area, may mga quarantine facilities na gisigiya po niyang ina-disinfect natin para maibitar natin ang siging problema ang arismong. Sigiya po natin information dissemination for this, no? Para manong atong pumuluyo. Kag we observing so whatever nga guidelines nga naton sang local, sang aton nga national, mga AO with comes sa aton nga mga personnel, mga social distancing, so same time wearing of mask, ano gina-observe gina naton. Aksyon na sa kabahin gid lamang sang pahayag kag ni Major Buboy Plutenya. Balita report sang patrol ang ka-aksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon! Balita! Bata! Puning! Thank you, Action Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:02 ng aton oras diri sa pagpangalagad sa Action BBB. Sige, samtang nagalambiyong pangaton sining patrol kag nagapangita sang mga balita kadtuan tanay Bacolod City Government Center si Action Dale Salazar on standby. Ini may kantanan sa taga Overseas Filipino Workers Administration taga UWA Balaho. Nagpasiguro nga magabayad sang 20 milyones ka pesos nga balanse sa hotel kag nga ginatiniran sang Bacolod non kag negrense nga mga OFW subong nga semana. Ang problema subong nga semana daw ginbutang na sa eskwelahan ng mga OFWs nga ay dunto ko namugid man na pero ang pag-incendi ta primero sang way pa problema sa binayranay sa hotel kag ang mga OFWs nawara man lang dasla matapos ang ilang quarantine period. Pero today, effective today, ginsaylo na sila sa mga eskwelahan diri sa syudad sa Bacolod. Ang mga nagpositibo nga mga OFWs ara na sa mga eskwelahan, mga kaakson. Kaya makumudo, 4 sila sa isa ka kwarto bla mo. 4 ka mga OFWs sa isa ka kwarto. Sus Marioni sigura po na ano ning kimtangan nila ni man. Yaring countdown sang report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye, Action Dale. Action Rex, nag-commit ang Overseas Workers Welfare Administration o kon OWA nga ila pagabayaran this week kang ila sining balanse nga 25 million pesos sa mga hotel kag inns nga ginatinirana sa mga Bacolod non lakip man ang mga negrense nga nagpinuli diri sa may syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Action Rex, ini ang ginpahayag ni Congressman Greg Sotaya matapos nga ang kongresista ang nagtawag. Action Rex kay OWA Administrator Hans Leo Kakdaka. Gin-explain din ni Sotaya nga initially Action Rex from the very beginning nga nag-start ining repatriation process. Ang OWA nakabayad na sang 10 million pesos sa mga hotel kag inn kag tiyan mo na nagaling mayroon lang sang balanse as a broadcast time nga at least 25 million pesos. Action Rex, kag tiyan mo na ang balik Congreg nga this week hopefully naghatag sang assurance or commitment ang OWA nga pagabayaran na Action Rex ang ini nga balanse. Suno kay Kasataya nagpabutsyag sa iya sang Sabadong adlaw si City Councilor Israel Silangang chair sang action team on returning OFWs nga may posibilidad Action Rex nga hindi na magbaton ang mga hotel owners bangod ang gani may mga balanse pa. Gani amo na gurong isa sa mga rason Action Dale. Nga napilitan niya mga hotel ni nga hindi na magbalaton sa mga OFWs niya. Mga OFWs ang ginambal naton kay confirm ni Action Dale. May isa ta kilala nga ato na sa isa ka eskwelahan sa Tangob. Dito sila ginpahamtang daw 4 sila bala sa isa ka kwarto mo kay amo na ganito hindi na magbato ng mga hotel sa ila gali kay may balayran pa gali ni. Actually, Action Rex, wala pa natin nalabot ang linya ni Councilor Israel Salanga. Kaya hindi pa asapo niya hindi pa siya confirm Action Rex kung bala ang nag-pull out. Kaya ang balik Councilor Renesito Novero, policy na gidya sang LGU sa Bacolod nga kung asymptomatic ka, kag positive ikaw, nga OFW, LSI man, kung miyembro ka man sang pamilya, no, nga may mga nalatnan, dalon ka manggid sa isa ka public school Action Rex, nga nag-serving nga isolation facility. Pero sa tong nakaligad, tong positive ang mga OFWs, na daw sa hotel man lang sila gani
pang saylo da nga sulo nilang isa ka kwarto da inang mga positive action del nga today daw ginsaylo na sa mga public school. Ang balik Councilor Nevero Action Rex ginasaylo gid man na siya. Amo na siya ang policy ka LGU sa Bacolod City kay mayra mang kabalakas sa mga management kag staff sang hotel nga possibility base bala malatnan sa Action Rex. Mas mayo nga kun ang OFW nga wala pa nagahulat siya sining result. Dira lang sa gihapon sa hotel Action Rex kun mag-positive kag asymptomatic meaning wala saylo gid siya. Wala sang sintomas sige na batsyag saylohon siya Action Rex. Kung ang OFW naman ang may ginabatsyag nga mild to moderate nga sintomas ng COVID-19, gina-refer na siya Action Rex sa may Bacolod Queen of Mercy Hospital kag kung severe ganing iya sini ginabatsyag o kung critical di isaylohon na siya sa may regional hospital. Amo lang balik ang Councilor Nevero nga out of 11 public schools na ginausa sa Coronas Quarantine Center, may 3 diri Action Rex ka mga bulutuan nga dedicated gid lamang sa mga positive nga wala sang sintomas nga ginabatsyag. Daw like daw parehas man siya sa Provincial Healing Center sa Banwas ng EB Magalona. Katulad nga nagapositibo Action Rex, ginasaylo man dito para isa lang ka monitor sang ila sining sitwasyon tubtob nga maka-recover sa COVID-19. Amo to ang hambal sang kongresista nga isa diri sa posible rason kung nga may mga delay Action Rex sa pagbayad sang OWA no sa mga hotel kag inn. Bangon siya ti amo na siya ang proseso sa gobyerno arang i-audit pa may mga documents nga kinahanglan antas Action Rex nga mangin wala bala sang mga balabag or mga kulang-kulang nga mga document Action Rex. Ginabi-abi man sa kongresista ang saksiman nga pagpauntat sang biyahe sa mga OFWs padulong diri sa Bacolod nga nag-start ang moratorium subong adlaw Lunes, August 3 kay sanusiyati para hindi mabuligan ang LGU kag matastar ang tanan Action Rex pag mapreparahan ang masunod nga batch sa mga OFWs. So subungin ni siya mag-take effect. So 7 days in Action Rex isa ka semana wala na isang biyahe no sang okay. Bali 7 days nautod si Action Dale. Ara sa Action Dale? Medyo nalobat. Masaylo ka sa com? Action Rex. Sige. Pero ito ang na-mention Action Rex ni Congressman Grego Sataya nga dahil kabulig yung nga isa kasi man Action Rex. Saylo na lang guro sa piyak nga communication Action Dale ga-dial da si Action Oliver, no? Para nga mangin mayong imong pag-deliver sa mga OFWs nga yara sa quarantine facility na nga ginsaylo sa eskwelahan another 14 days na mo kung positive ka kung may asymptomatic or positive ka sa COVID-19 isaylo ka gid, no? Pero kung nagahulat-hulat pa ikaw sang resultada kalanganay for the meantime sa hotel amo na Action Dale? Yes, Action Rex. Sa kung madumduman the other day, more than 50 to Action Rex ka mga OFWs nga nag-positive sa COVID-19. Rason nga, liwat sila ginpaidalon sa test do gin-re-evaluate kung bala check to man nga positive sila sa COVID-19. Kay bangod, even si Councilor Salanga, daw hindi man makapati Action Rex. For the meantime, sa na-mention na, may 3 diri ka public schools sa syudad. Although wala din mention ni Councilor Nevero, kundi ini nga mga lugar Action Rex, ining 3 ka mga eskwelahan, ang ngalan kay para ma-avoid nga mag-panika ang publiko Action Rex. Pero ang mo to na-mention, tanakon asymptomatic ang OFW, i-pull out ina siya sa hotel, kag isaylohon sa isa ka isolation facility amon siya mga public school Action Rex kag dira naman siya i-monitor ang iya sining sitwasyon tubtob nga maka-recover kag cleared na sa COVID-19. Balikan nato na ang palayag ni Congressman Greg Sataya regarding ni sa balanse sang OWA sa mga hotel kag in-owners diri sa may probinsya kag syudad sa Bacolod. Nag-commit sa aton si OWA Administrator Kakdak when I asked him about sang status ng payment sa mga hotels dito sa Bacolod which are being utilized as quarantine facilities, no? Kagin relay man sa ako ni Councilor Salanga last Saturday sa istorya na kami nga duwa nga nakuha ang collectible sa mga hotels, no? And there's a possibility nga itang mga hotels hindi na magpaton. So nag-commit sa aton nga isettle nila sang OWA ang balayran sa mga hotels diri sa Bacolod within this week, no? Kaya according to him
balang, nakabayad naman sila initially, I think, ng mga 10 million, and they have about, I think, 25 million more na pagbayaran. So probably this includes na siguro mga hotels pati yan sa province na gina-utilize. Okay, so hindi lang siya gali Bacolod nga coverage ko. Yes, ang amount, no? Kaya pamangkot ko siya kung pilangin bayaran isang OWA, according to nakabayad na sila 10 million, and they will settle the remaining 25 million within this week, no? Action Rex na batihan ang pagpathaga ni Congressman Greg Gasutaya. Sa karon gina-verify naton ang report Action Rex nga may isa ka barangay official kag isa ka residente sa isa diri ka barangay sa Bacolod City, no, ang positive sa COVID-19. Isa ka barangay official? Isa ka kagawad Action Rex. Initial information for magkamuna local transmission na siguro Action Dale? Depende Action Rex kay mas ini mga kagawad wala nga nagagwa nga lugar. Nakagwa abi or nagbalik diri sa mga syudad. So i-check nato na kani confirmed ang background sining nagpositibo sa COVID-19. Update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center ng Action yung Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay dundugon first ining kaso kon confirm na dugay-dugay isalyada ng ni Action Dale Salazar ining isa ka barangay officials, barangay kagawad kag isa ka empleyado yasini ang confirm nga COVID-19 positive mga ka-aksyon. Bantayan lang diri sa pagpangalagad mga ka-aksyon sa Action Radio Bacolod. Patapos ang balita sa Bacolod City Government Center sa iluhan tanang kapitolyo naton si Action Brian Morden. Provincial Hospital sa Dakbanwasang sila ay balik na sa normal nga operasyon kagiban pang mabalita gikan sa probinsya. Yari ang report ni Action Brian Morden sa Kapitolyo. Action Brian. Action Rex umpisa subong adlaw formal na nga nagbukas liwat sa normal nga operasyon ang emergency kag admission sang Teresita nga halando ni Provincial Hospital dira sa syudad sang Silay. Ini ang gin-confirm sa aton ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II no? Sang sinigila mga aga kag kumadumduman sa aton sila nga mga tagpalamating temporaryo gin sirad-an ini anay umpisa sa Hulyo 25 tugdob kahapon nga adlaw Agosto 2 so mga 7 man ka adlaw more or less Action Rex o kun 8 no nga ginsiraduhan ini matapos nga nagpositibo una ang isa ka doktor kag nadugangan pagit ini sang duha bali 3 tanan kag ang pila ka mga staff dira sang Silay City nga Provincial Hospital gintay dalo man sadto sa swab test. So sunod diri kay Diaz obtain naman na disinfect naman kag mga results sa iban na maayo man Action Rex magluwas gid lamang sining 3 ka doktor nga sa gihapon sini matinion ara pa sila sa initial sa kadayon nga pag ayo-ayo sang ila sini nga kaugalingon Action Rex. So wala na sang sablag liwat suno sa iya kag amo na pwede na gid maka-operate sang balik tanan dira sa nasambit iya nga hospital. Ari confirmation ni Diaz angot sini. So balik na sa normal tanan. Mga pila na ka days kita turning again temporary close siya. So pero na-turn talaga sa isang admission why naging problema bukas na kitang Teresita. How about sa mga doktor sila ng mga staff na maging pa-swab sila balik man sila or wala sa result nila training? Ito sa mga nagtatulong ka doktor yun why pagkat sila yung normal makabalikat nila muna. So makarating natin sa
attorney nga hilway na sa medyo kakulba ang publiko, ang mga pasyente kag mga upo nila sa Teresita. Okay, sige na lang. Action Rex, sa muna ang confirmation ni Diaz sa aton sining aga sa pagbukas liwat sining nasambitiyang provincial hospital. Gina-check pa naton pero gin-confirm yaman ini sa aton sining aga nga ang sangguni ang panlalawigan office today ginsirado man Action Rex. Ang SPE? Ang PIDA. Uy. Kay may isa ka empleyado sang board member nga daw kuanya gid ni staff yaman dira ang nagpositive man sining COVID-19. So kung nabatyagan mo medyo loya ang panabat ni Attorney Diaz, nag-problema siya sa mga problema gid no kay napiktuhan man ang SP sa sining nga mga si Vice Governor Jeffrey Ferrer way pagkapagwas ang statement niya. May pa Action Rex actually pag tapos ko tawag kay Diaz kay ina nagtawag man ko siya gilayon. Pero way pa may sabat sa cellphone niya ba si Sako man bangod giti sinigid lamang ni nga aga na kwan mo ginumpisahan ang siguro ang result sini karon pa ni sapon makitaan ta magwa guro. Yes kay posible kay do kagabi sila gid inform nga may positive nga staff dira sa isa ka board member. O galing kay hindi lang pag-divulge ni Diaz nagarespeto man sa sining board member. Kag sa saguniyang panglalawigan ini na assign nga mga offices dira Action Rex no. I-kompletohon ko ni karona with Vice Governor Jeffrey Ferrer kiti mga tao yagid initaran-tanan dira sa sulod kung anong sistema pila bala ini ka simana pila ka adlaw may mga disinfection bala matabo diri kon may ara bala sang patigayonon nga swab test sa tanan nga mga staff dira or sa sining nga office lang sang nasambit iya nga board member. O galing kiti dira daan sa SP Action Rex board member ni First District Amorin next na pirtahan duwa na da ka board member kada district pila na isa kada distrito duwa kada distrito. Tupad-tupad mala na mga pirtahan nila da. Tapos na, ang second district naman, ara mala sa kilid da. So, ngalos ka tinuparay malang dagling opsina nila? Okay, pero tubig kwarto. Mining bilog nga SP hall guro na da? Posible Action Rex halos. Mining wala opsina today sa SP hall Action Bray? Ang tinor kina ni Diaz nga sa ginsiradan anay. So, ako nga hindi po pagka-kompleto, pero piho na nagisiradaan. That's why nagtawag kita kay Vice Gov Ferrer. Pero muna, iway kita na sabat niya. So, intindihan naman sitwasyon base pagtawag ko kayo na nag-process pabila ko ng mga himuon na posible sa panlungsod no? Sa probinsya kung talalawigan office karonan ko na Action Rex balikan ko siya karon ko naging available na ang Vice Governor sa probinsya kung balungon ta kung sino ining staff sa board member Action Rex. Ini ganing staff nga puli sa isa ka barangay lang diri man sa syudad sa Bacolod Action Rex. Amo ng balita gikan sa Provincial Capitol, Action Brian Morden nag-report una sa malitaw na saksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Action Brian, kadtuan tang balita gikan sa special assignment sa pod kay Action R Tayhopon. Temporaryo nga pagpauntat sa biyahe sa mga OFWs pauli sa Bacolod. Dugang nga problema ilabi na sa mga DH, sa mga domestic helper lang nga wala makadayon sang ila biyahe padulong sa pungsod nga ila destinasyon. Amo nang pinakamasakit gid kay mabalik na lang sila diri sa Negros Occidental nga huy-huy ang pako. Yaring kaundan sa report ni Action Art Tayhopon sa special assignment sa Action Art. Tumpak Action Rex amo ginangambal ni Ma'am Monina Golmatico ang ginambal mo kay pag-igo sining COVID dito sa Manila may ara na dayon sa mga affected mo nga mga OFW especially mga domestic helper pag inibla nung diriging kontrata sa pilang ka mga agency ay pag-abot na sa Manila
pagkatapos nga ini sila ang wala makadayon sa ilang mga destinasyon nga mga pungsod, tiyang nagwa sila nag-tinad dito sila na stranded, kag consider ang iban ganimo nga mga OFW man, although nga supposedly locally stranded lang sila dito sa Metro Manila. Na ining natabo suno iya sa kay Gormatico, ginarespeto niya ang desisyon sa gobyerno nga mo lang ginahimo nila nga mga measures, pero suno sa iya si dapat trabaho gimaniya mo kag palitan niya sa national government kung paano ini mabuligan sila kay sila okay man kung may mga ginahimo nga mga safety measures kay portige man ang cases karaga sa laka. Pero dapat atong mga stranded dito sa Manila, buligan Manila, kaya may ibang action regs na hindi man makarapal ang uwa sa asikaso sa mga pangkinanglanon, particular na mga dito nagtinir sa Manila. Kag amo man ang mga nagbalik, marahalin sila mga trabaho, ang ibang gusto-gustuhan malanguntan ng ilan na tipulan dito sa gwa, ganon sa pamilya na magkapauli di, pero ang tendency ko kaysa bangod man yun sila ang wala ginayon maripatrate diri kag bangod sa proseso stricto na dapat may mga health protocol kag i-comply di nagkalaubos ang budget sa iman di sila mo ng rason kung na-apertigid ang pagantos nga kag mga reklamo man nga rabaton sa migrante international kay migrante negros. Ang iban siguro ito panatugan ni Goros Manila ay. At totoo ito mailang niya yung mga masapakan gayon sa Nagawang mayos, hindi kung may pamilya ka dito kay pwede ka lang maka-rotiner dito pero ang way gidla. Ay, hindi galing kang pamilya mo kung otro man nga lockdown totoo kan na dito sa Sinaguron, Dr. Rex. Although may araman ang gobyerno ginahatag pero mas laing gida kung may support kay barang hindi lang para sa ila kananon kundi ang tiyang pamilya mo dis nagros ka ulat man kalaom kung tani ipangutangan ng iban mo para na makagawa lang kaya laing kay bangod sining pandemya iban dito na stranded sa bahin sa Metro Manila. So ang sinigang nga paglantaw kaya para sa uwa although natin initanan na pandemic kagwa isang expect na magigo ni pero dapat may ara sila sa pagpahanda kag bastante nga pondo kay ibutali siya bangod sila naguro ang report kag sa information magkailan na action dahil nga may ara sa way mabayaran nga mga hotel nga mo ng problema sumula kung tabulyo nga nagantos na ngadaan dito sa Manila sa kudoyon pagtiner pag-abot na rin sa Bacolod sa eskwelahan pagit sila ma-standby another burden sa ila pero okay na lang at least nakapaulay ka na Jackson Dikes sa bahin sa Metro Bacolod kung malapit na lang sa pamilya mo. At least kung matapos ang 14 días nga quarantine da, positive man o kung hindi da, basta importante, ari ka lang disduktang na tauhan mo, okay gina? Tanay kagala, yung pagkating may ara, iba nagsulex ka tinumpok tiya sa kwano, o okay lang yung mga OFW, na ginag-cater sa huwa, yung ginambutang sa mga hotel. Pero kundi, kanya pabayaan ka kay emergency, talang-talang ka, mo, tumpok ka man to sa mga ginatinirani, sa mga terminal, o kung sa mga puerto, kag sa mga gym, ito nga ginatumpok, itong mga gusto magpaulay sila mga lugar, naglugang pagid ang risgo mo na base may isa magpostibo, matapikan Jackson Rex. Kung ara tadara sa madamo ng mga individual nga nag-entra man sa imo kaugalingon, apisar na luyag mo nagintani magkapauli so dapat ulat kagid kung sa ninyo sini na schedule dismayado ang migrante negros head na simula na Golmatico sa inyo daw kapigaw gid sa ginahimo sa gobyerno ta na pagnabulig sila sa ila because siya mismo nag-experience matapos ka naghalin na inis sagwa sa OFW na mata. Pero naka-quarantine na ni Isaya, nagatapos na ni. Tapos na, ang artificial nakagawa na, okay gid sila ya. Nagkapauli na sa gani siya sininga Himataxon Rex. Galing mo na sila mo. Dungan ni sila ni Ipe? Dungan ni sila, si Ipe ang moment, nagkapauli naman sa lugar niya. Nakagawa na sila ya, balik na sila sa normal. Balik na sa normal, pero yung experience nila sila niya ba, hindi na kami nasugiran sila, sir. Wala na yung hindi na masulit lang ginagihan now? Amo na nga sila mo, nakabakasyon ka man sa guwasang pungsod, 40 pag-imo na sakripisyo pabalik di. Lain pa kayo sa ilang case na. So, okay man lang natani kung wala sang COVID-19 kay rektada wala pero kung nga may COVID-19 today
maagi kayo sa process gid. Correct kayo. Lain to sa ila kay sila to yan ang gasto alin sa ginatinira nila mo. Personal nila to yan na gasto. Kaya hindi mas na makonsider na kwan mo, buat nila to yung mga turista. Hindi to yung makonsider sa OFW. Amo to nga sila yun ang nag-abagas ang ilang magkagastuhanan antes nagkapauli na sumong sa ilatag sa kamapulayan. Yari reaksyon ni Monina Golmatico anot sa sining latest karon na ma-update parte sa pagpaunta temporaryo sa pagbiyahe sa mga OFW. Actually, kadamo na sila ang nabato na complain. Hindi lang sangkin nila. Kundi, from the start sa COVID niya kaya issue, ang kadamo na sa mga kautura nato nga nag-antos nga nag-standi dito sa Manila. Hindi lamang ang mga OFW, kundi ang mga local standi naton nga nawadaan dito trabaho sa national, no, sa Manila, no, nga mapatay ka sa gutom, hindi ka mapatay sa COVID. Naton lang taon. Tungod nga wala na to sila wala na yung pakialam ang amo nila. Kaya wala na sila amo. Hindi klara niya sa amo yung may amo yung nag-close store sa iyang negosyo. So wala naglayalabo sa ila yung empleyado. So nga ato niya ang kauturan ng mga local standard, hindi lang mga OFW, nag-aantos na gidya sa tuman niya gutom kada pabudlay. Na wala ka sa tululugan, natulog ka lang sa dalan. Isa pa na sa problema naton nga ang mga standard na wala na kadayon nakap sa ibang mga pungsod, wala na yung pakialam ang agency nga nag-recruit sa ila. Which responsibly ila ang gobyerno kay nga kung natanong nila lang tayo action at ang tanan ng mga agency nag-aagigit sa local government unit. May mga tandem na sila nang namsiling nila natin nga private-public partnership. May tandem na sila paagi sa piso. So wala sila dapat hindi sila dapat magtawala. Responsability na dapat ang gobyerno sa tanan ng mga kauturan natin na stranded nga wala nagdayon o kung wala nakadayon lakas sa ibang pungsod na gusto man tani makatinawas wala sa kapigaduhon na malagyo tani sa kapigaduhon dito sa pungsod Pilipinas pero ang nabutan sobra pa. Amo na sunod sa palayag ni Monina Golmatico. Ang kaaksyon sa matay hupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Tingin ang makinig. Salamat gid Aksyon Tayhopon balita gikan sa Special Assignment sa Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:59. Dali gid lang mga kaaksyonas standbayan ay matagtapila ka mga commercial. Sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:29 ang aton oras. Sige daligid lang standby na mga kaaksyon sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokto kag ang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO plus ang aton sining mga Aksyon reporters outside diri sa syudad sang Bacolod. May tisi anay ho
yara ina nga antioxidant, vitamin C, vitamin E kag beta carotene. Santon Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:34 ng aton oras 12:34 na kadasig lang sang oras taba sige daligid lang ha matag ta pila ka mga commercials then balikan ko lang kamo dugay-dugay sa mga reports na sa aton sining nga mga action reporters pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Magbalik ang aksyon balita banat bulig pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na samtang nagpahunay-hunay kamo sa sining nga udto mahatag tanay mga pinaka mga greetings. May lang pag-monitor kay Dino Alik dira sa Hinigaran, no? Kay Seth Alunan, kabalo na gid silang kabudlay magwa sige pa. Gani man. Seth Alunan, thank you so much gid. Pablito Benedicto, may lang pag-monitor and sakay Bon Agustin Gamao. Siling ni Bon Agustin Gamao, Tilamala, Berhing Bundok sa lungsod ng Escalante City. Matagpuan, sama ninyo ako. Okay, sa bundok na ito, Lunay. Sige. Merly Gonzaga, may lang pag-monitor Merls. Kay Cathy Ver, kay Maria Mahilom Tihok, may lang pag-pamati. Kay Nelda Siguanse, and Ariel Kabatak, good PM lang. No? Kay Jordan Chavez, dira sa Bago City, may lang pag-pamati. Kay Joseph Pacifico, may lang pag-monitor Joseph Pacifico, dira sa Mayor's Office sa San Enrique, kay Mayor Gelson Tobilyara, Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Bambi Gomez, Carla Selva, and Ramil Haro, kag Christian Gayares. Thank you so much, Gid. And Jocelyn Asibita Olak, may lang pag-monitor. And kay Marca Tony Benitez, watching from KSA. Thank you so much, sir, or ma'am. May lang pag-monitor. No? Kay JLF Oscar or Oknaf Franco. No? Kay GLG Franco. May lang pag-monitor ko no sa Cadiz City Disaster Risk Reduction and Management Office. Kag Create Cadiz Maniagata. Thank you so much, Gid GLG. Kay Lunila Tarosan, may lang pag-monitor. Gerlimi Atong Salazar. Kay LM Mohar, o boss naman ni sang OFWs. Gani man. LM Mohar, no? Jocelyn Libon Dispoho, may lang pag-monitor. And Seth Alunan, shootout lang, Alunan and Mansan family sa Talisay, Action Rex. Thank you so much and God bless. Thank you so much, Seth. And Alison Asivido, may lang pag-monitor watching from Gatoslao. Thank you so much, Alison. And Ide Recafort, may lang pag-pamati sa OTTG Crescent Taxi. Ide Recafort, kag Mercy Agustin, may lang pag-monitor dira sa Cubay La Carlota. May lang pag-pamati. Kay Sadsya Mihwo, mayong udto Action Rex pamati diri sa Singapore. Patamyaw lang pamilya Saraga,
Mabanes and Villaros. Thank you so much, Gid. Ayos. Di sa Monte Castro, may lang pag-monitor dra sa Doha, Qatar. Kag patamyaw lang ko taga Bangga 13 Mamaylan City. Thank you so much, Lisa Monte Castro. So, San Ganancial Agapito, may lang pag-monitor sa Sipalay City. Tamayaw lang mother ko, avid listener mo, Betty Ganancial, kag Bimbim Fernandez. Thank you so much, Gid Susan Ganancial Agapito. Kay Lunisa Elban Buena, may lang pag-monitor. Tamayaw lang sign on to sign off Barangay 35, may lang pagpamati kay Inay Josie kag Tutong Mondre sa Mansilingan. Ayos. Thank you so much. Gid kay Diggs Moreno. May lang pag-monitor dala sa Isabela. Kay Asia Fernandez. Ga-monitor ng Mamigo family dyan sa Bacolod. Kag Mambukal. Greetings from Singapore. Thank you so much. Gid yes sa Francis. Gian Resisio. May lang pag-monitor via Jonathan. Warlito Nisya, Martin Aliling, may lang pag-monitor, no? Seron Roderick, mayong udto si Rex. Great lang pamilya Seron sa Barangay Tagok, Kabangkalan, Negros Occidental. Kag Richard Esmeralda, good noon man, dara sa Bangga Mayor Isabela, Pitsahan. Ayos, thank you so much, Gid. Ronnie Mananghaya, no? Ronnie Mananghaya, check lang abi OFW nga hasta subong ara pa sila sa hotel result issue daw kaluoy man sa ila gani man. Ronnie Mananghaya. Kenneth Vallejo may lang pag-monitor. Si Sar Dimafiles may lang pag-monitor dra sa Old Sagay, Negros Occidental. Si Sar Dimafiles. Seron Roderick may lang pag-monitor sa Barangay Tagok kag pamilya Seron sa Tagok, Kabangkalan. Ayos, sige. Daligid lang mga ka-aksyon, matagtapin ang mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanad Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bitoon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe
walang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita dari sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:45 na 12:45 na mga kaaksyon sa iluhan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update sining tatlo ka mga miyembro sang Unit Militia Blaho nga nagkaladakpan sa Banwa sang Isabela pasakaan sang kaso. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sanok po, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, ginahugkotar na sang mga kapulisan sa idalom sang Isabela PNP ang ining kaso sang violation sa Republic Act 591 ukon na paghupot sang illegal nga armas kag ammunition batok diri sa tatlo ka unit sang militia members no nga ginaresto kahapon nga adlaw sa gintingog nga puwersa sang Philippine Army sa idalom sa 62nd Infantry Battalion kag sang police operations nga na-assign dira sa area sang Central Negros, partikular sa barangay San Agustin, Banwa sang Isabela. Nawa suno kay Police Lieutenant Amiel Sunico, amuni ang deputy spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office. Ining tatlo ka mga suspect nakuhaan sa armas lutang paagiban sa search warrant for violations sang violations sang Republic Act 10591. Nawa dugang pagidiri ni Sunico ining si Winifredo Carrillo Sr. nga 51 anyos ginaligar amo ni siya ang vice commanding officer sang unit militia kag community organizer sa ila sini nga barangay dira sa area sang barangay San Agustin. Wal kanday Martiliano Lindayaw kag Dimas Lindayaw mga miyembro kag upod man ni Carrillo nga og naga-organize sa area kag sa ini nga organizer yara sa idalom sa sang Central Negros 1
Leonardo Panaligan Command sa idaluman sang New People's Army. Now, sunod di kay Sunico, kahapon bit-bit ining tatlo ka search warrant nga gin-issue man ni Judge Cleman Hison Fernandez sang Regional Trial Court dito sa siyudad sang La Carlota na recover sang mga katapo sang Philippine Army kag Police. Ining isa ka caliber pistol nga may isa ka magazine and duha pa ka unit man sang caliber 38 nga revolver nga may mga bala man. Naudog ang pagidiri ni Sunico nga karon nga adlaw posible ba si ipasaka na ang ining kaso sa sining batok sa tatlo ka mga miyembro sang unit militia. Are pamatian ta si Lieutenant Amiel Sunico. Itong subject na to, yung 51 years old na suspect, isa sa alleged na vice command ng unit militia, isa sa organizer ng armed groups sa kanyang barangay. Yung dalawa po? Yung isa, yung 46 years old. Opo. Ganun din, organizer din po siya. Okay. Ang nakuha sa kanila, yung isang caliber 45 pistol, nung nag-search warrant sila, nakuha rin sa kanya yung caliber 38 revolver saka apat na live ammunition ng caliber 38. Ano po bang status ngayon itong tatlo na nahuli ngayon? Bali, ongoing po pa rin yung investigation niya for filing ng case pa lang. Ano po ba yung kaso against them, sir? RA 10591 po, yung comprehensive law on firearms and ammunition. Pulong sila ngayon doon sa Isabela po? Naka-under custody pa rin po sila sa municipal police station niya. Action na Rex, finally, nakahambal gid si... Napahambal mo gid man sa ba? Nami manglitingog ya. Oo, kagkatahom sa tingog ya. Na ulaw-ulaw ka pa, sir eh. Kasi, alam mo, nahihiya kasi ako, kasi first timer eh. Siri ko gani daw. Mayo man, at least first time ya guro nga sabat sa imong tawag din, no? Yes, Action na Rex. Nalagpatan, kag na-timingan, na siya mismo on the mood sa pagkasabat sa sininga. Di ba assistant ni siya ni Garcia? Oo, siya nasubong ang deputy spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Good. At least kung wala si Garcia, ara siya. Yes, kung wala si Garcia, kagalang-alang siya, maayo pa siya maghambal man. Maayo manggali Oo, nami pa sa tingog ya. Oo. Piling ko gani, kagina, sir, okay, salamat po. Kasi ang ganda pala ng boses mo, yung makakarinig ng boses mo, may inspire talaga. Gindayaw mo pa siya. Anyways, salamat gid sir. Thank you gid bisan paano first time nga nabatian tingog mo di sa Action Radio kung wala ka nag-assistant, why ka nabatian ng tingog mo dre? Yes, Action na. Isang primero daw siyang head sang daw spokesperson sa sang Nokpo mo. Kumo nga daw kalang-alang sa iya, gindesignar naman si Police Officer Garcia. Yes, si Major Garcia. Tapos gintrain man siya ni Major Barnizo. Subong niya, maayo na siya maghambal. Maayo na siya maghambal. Sige, sa ulitin sir. Oo, sana kabay pa magkakaulit. Nakikinig siya ngayon kasi pamatian niya daw yung tingog niya eh. Ni man hintayin niya yun. Tsaka para malalaman niya, ganito pala yung busis ko. Ang ganda. So next time, sino ganito? Si Sunico? Police Lieutenant Amiel Sunico. Good. Balita report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang ka-action nyo, Action. Alvin Graba, una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action, run! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba, na patingog yagid sa sining interview ya ba? Sige, salamat and thank you gid sir, no? Kay Sir Sunico Drang, Assistant Public Information Officer sang Negros Occidental Provincial Police Office. Kagay Action Alvin Graba. First time ka nabatian tingog yun ka okay man gali, no? Ayos! Sige, matapos ang balita sa Nokpo, kantuan tang BCPO, Web Action, Eric Magbanwa, bangod sa droga, 33 anyos nga lalaki ho, naghikog man patay sa barangay Sumag, Kaina, sang Kagahon. Yari ang countdown sa report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric! Yes, Action Eric sa kanton, na muli kinahulat sa subong Lunes nga adlaw. Nga may ano? May. Ayo di purma.
Duara ka naman. Basi mauwi-uwi naman tana. Maghapon nga wala naman na. Hindi. Basi mapunuran tana, bla. Biyernes pa gani. Biyernes pa? Oo, Lunes pa lang. Ate, okay. Oo. Muna ang importante dapat mangin positibo ka. Ate, okay. Good. Hindi ka mag-negatibo. Tiway kita na? Ara na. Namo. Ayo di purma. Ang kaon tani. Opuso. Ragkaw na. Opuso tani Axorex. Oo Para nga mangin mabusog kita sa sining simana o sa simana. Luya na. Ayo di purma. Para pagkasunod ka si Mana, luya na. Wala na ibuga. Wala na ibuga. Loy na. Ayun. Pero subong nga si Mana, dapat nga masinadyahon kita. Kay kung magpangasubo kita nga daw gintapikan ta COVID-19 na mo ginang problema. Dapat wala sang kasubo Yes, dapat wala sa kasubo. Dapat mangin malipayon kita. Pero importante, mahinalungon lang kita. Oh yes, Axorex. Social distancing, wearing face mask, and mga bon kita sa atong kamot. Mano? Mga bon kita sa atong kamot. Mga habon? Gamiton ang may konsensya nga habon. Ayo di purma. May konsensya gina. Kaya ang konsensya mo, amo na magkatublag sa imo ka magkasiling. Laban Tapos mo pang habon, panrapo. Laban, tapos pangabon, pang trapo kagin, no? Pang trapo kagin, no? Okay, basta ang kamot mo, no? Amo ginang importante, no? Tiradada, kapsad, kagagawa, jopred, no? Okay. Pangabon kagin, no? Ayo di purma. Tapos mo padala, pangabon kagin. Para nga malayo ka sa germs, kagawa, jopred, no? Bo sa germs, kagawad o ginapabati-batian niya kagawad, no? Ang tirada, kagawad. Magpadala ka panghugas, kaya sa mo kamot, parang ang germs, mapatay sa kamot. Ayo di purma. Imugin padala. Kagay Kapitan Chad Feriadra, binadugsing-dugsing talang ni sila, manti kung kaysa sa subong at tiyempo, dapat mangin malipayon kamo mo. Dapat kid, no? Hindi na kita permi manumdum sang COVID. Awan sila medyo pasudlon, tama sa pipinsaron ta, na makapalipay kita sa makadali lang, Axorex, no? Kaya kabudlay kung magpangasubo lang tang pangasubo ni. Nantawabla si paring Ed Lumugdang, kag si Madam Karen. Aga pangasubo. Nanawag sa gali kay nasakon. Sino nanawag naman? Si Madam Karen si Madam Karen, ano ko no? Ambot ko na to pa to Basta kay gamiting pa ko kay ina mo. Huwag na to. Ayo di purma. Ara Ang bukol ko no? Ang bukol. Ang bukol ko, ara pa. Pero ato wala na. Ara pa kuno Ara pa kuno galing kiti ka hapos man lang di mag-agi di ba? Hapos man lang tayo mag-agi di anon mo. Kag magsiring ma-coffee to dis dalo mo. Di ka na masiring at pregin biring ko sa gardens dalo ma. Nan kuanan ra. Ito way man, no? Ayo di purma. Paring Nono. Agisando. Lang nga pag-monitor da. Paring Manuel ko. Sa Silay. Paring John kakamay kumarita ron. Paring John kagronali solinap. Guwapo sa birthday to. Doon pinablog babo. Ito yung litso niya man. Daw pulo. Blaka bilo. Budamo to. Grabe. Puerte preparasyon ni Paring John sa birthday yan, no? Kakadto ko to. Ikaw ya wala? Wala. Ati perde ka lang kuya in your dreams, bro. Ayo di purma. Siling ko dito. In my dreams. In your dreams. Not really. Sana all. Gani man. Pare Manuel ko mayang hapon da. Mayang hapon ang da sir. Kay kagawad Lodi Peter Maymay Noble. Kagawad Lodi. Peter Maymay Noble. Monitor sa gali. Monitor ni siya. Gani. Ti sila pa mapag-greet, no? Damo pa di. Pag-greet ka mo tagadaan kag kumang mga susubra waslik lang mo. Ayo di purma. Hindi amo. May mga waslikanay pag hindi niya. Waslikanay kung wala ginman teksanay na lang Ano? Teksanay. Okay. Kung wala waslik, teksanay. Kung wala teksanay, piimay. Ayo di purma. Hindi amo. Ano ning droga ni isang 33 anyos ning naghikog ni? Lo, may nagsorex kay tito kining halina sinitanan ang punot dulo sinitanan. Gani? Amo ang droga aksyon na Rex. Sus ka mo man. Kining napatay bala na 33 anyos nga lalaki
nga nasapuan nga nagabitay sa iya sini kagulingos puno sang lubi sa og sarano o sa likod sa ira sini kapulian Action Rex may higot ni sang kalat. Now sa papakusisa ni Police Lieutenant Junito Pastrana ng Hepe sa Station Number 9 nagapakita diri nga prior sa insidente nga paghikog ya kainas sang kagahon sang kabigli nag-away ini sila sa iya sing live-in partner kag masaming nga nagainit ang ulo sining napatay kay once kani nga itopiko sa isang live-in partner ang parte sa droga daw init gidang iya sining nga ulo kay masamin sa saway sa live-in partner ya nga untatana ang iya sining bisyo kay ti ginako mas live-in partner nga nagad-droga giman gali ni ang iya sining live-in partner so amo to ang kagabi sa pag-away nila hubog ini ang biktima kag prior pagiging sinang natabo kapag ikog kasi kagahon may ara kani nga suicide note maging sulat ini biktima sa cellphone niya nga na-recover man kay na sang aga ni Lieutenant Pastrana dito na basahan nga nagapamilin-bilin ini siya sa iya sining mga pamilya sang sining ginhimo niya nga paghikog Action Rex. Yari si Police Lieutenant Junito Pastrana ng Hepe sa Station Number 9 sa interview sa Action Radio. Isang kagabi, mga alas 10 to alas 11 o alas 12, nagalisay ni sila tapos nakainom ini ang biktima. So nag-away sila sa iyang living partner. Pagkatapos, naglakat ini siya. Sige, expect sa iyang ulo asawa, nadra lang siya nagtulog sa may garage nila sa tupad nila mo. Daw, gym na gamay. Sabi dito nagligid. So, sang aga, pagbugtaw nila, nasapuan nila ang ining biktima. Nagkakabit na sa puno sang lubi. Wala na pa action Eric falsely kay sang pagkatapos sa ni process sa crime scene kagina kung sang suko, na-recover sa ining cellphone niya. So, gin-exploit gamay. Dito sa message, to nakita, to sang uli nga may insay, to sang aging drop nga daan. Amunay nga sa nagapalangga sa iya, kung nagapangayos sa sang pasensya, naman ang ginutas yung pangkabuhi niya. Pero kung basihan kitang ilang away, kung anong ginalinan, na kumpronta ta kaginang iyang asawa, na tungod din sa bisyon niya, accepted yaman nga iyan yung tingdikte magagamit sa illegal nga droga. So, muna ginatulod yun lang nga untatan, basta ganing istorya nilang partition ng abagay, duga init dahil ang ulo sa isang biktima. Accepted gaman sa living partner nga inisal ga bisyo gaman na siya. Kagisa pa sa record gagwa tingalan niya nga natukhang sa samuna. Hindi gaman isaya notorious user lang gidati. So, managuro, simple parts ng mga effect na kung kisa sa illegal na droga, may mga depression na damo. Kasi lalakot na, may mga anxiety, so managuro nag-trigger blas ang iyang parang nautason ng iyang kabuhi. Action Rex si Police Lieutenant Junito Pastrana ang Hepe sang Station Number 9 sa interview sa Action Radio Ango tini sa paghikog kag nagresulta sa kamatayon sang 33 anyos nga lalaki nga nasapuan patay kay nasang kaagahon. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod TNT, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magmano nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa sa imo sining balita. Launa in punto ang aton oras mga kaaksyon. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga
Sa iluhanta ng mga balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters sunahon tang balita gikan sa San Carlos City ni may kangtanan sa COVID-19 update. 3 ka mga persona nga OFW positibo sa COVID-19 ho sa pinakaulihing record sang City Health sang San Carlos City. Yari ang kaundan sang report ni Action Stephen Presquito. Pen? Date nato sa COVID-19 nga sa din may 3 naman ka mga persona ang gindeklara sa atong City Health nga nagpositibo, no? Nga sa din ini sila mga overseas Filipino workers o OFW. So na pa sa aton pag-interview sa kay Dr. Arnel Lawrence Portugues ang bilang City Health Officer sa siyudad sa San Carlos nga suno pa ining 3 ka mga OFW nga puro ini mga lalaki nga nagaling sa nagkalain-lain nga lugar, no? May ara sa Middle East, may ara man sa Europe. So apang since pag-abot nila dira sa siyudad sa Bacolod, so gilayon ini nga na diskubrihan o nakuhaan sa swab test kay nagpositibo sila. So gilayon ini nga gin-transfer sa aton nga quarantine facility dira sa mismo sa EB Magalona. So gani nga ang ing 3 sa karon wala nakaabot diri sa siyudad sa San Carlos. So apang ini sila mga residente sa siyudad sa San Carlos. So amoy na karon ang gintay-balo sa ato ni Dr. Portugues kag dugang paniya nga ang mga nakuha na karon sa mga swab test ang diri sa aton sa San Carlos City Hospital nga mga nurses and doctors mostly nang negatibo karon sa ilang mga swab test kag may ara pa, no, nga wala pa natapos. May ara pa sa mga seaman naman nga naka-quarantine man sa karon mostly, no, sa ila negatibo man sa resulta sa ginpatigayon nga swab test sa aton nga City Health diri sa siyudad sa San Carlos. So amoy na sunod pa sa Dr. Portugues nga may ara pa sa gihapon nga mga wala pa natapos ang pagkuha sa swab test, padayon pa nga continue ini ang ginahimo sa City Health para nga makumpleto kag may balaan kung sino ang positibo kag ang negatibo sa sining pagkuha sa mga test para makumpleto na nila ang ilang 14 days nga pag-quarantine sa barko ang mga seaman kag diri man sa aton City Hospital ang aton mga nurses kag doctors. So amo lamang in Action Works ang report alin diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Action Stephen Presquito sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Stephen Presquito reporting live gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Action Stephen, sa iluhanta si Action Tamon 40 gikan sa Dakbanwasang Sagay COVID-19 update. Sa Dakbanwasang Sagay positibo na duga nga naman ho may yara na sang 36. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sang report ni Action Tamon 40 gikan sa Dakbanwasang Sagay. Action Tam. Yes, Action Rex COVID-19 update diri sa Sagay. Sa pinalikdan niya nga si Action Rex may ara positibo nga 31 subong nadugangan sang 5 ng infantile size na ini Action Rex ang positibo nga nakabalag diri sa siyudad sa Sagay kag may ara 18 na nga nag-alayo kag may ara suspected isa kag 224 ka mga POM Action Rex kag ining 5 nga nagdugang Action Rex ining ika-20 o kung 32 amo ining 15 anyos o kung 28 anyos lalaki Lisay taga Barangay Fabrica kag ang ika-32 amo ni siya ang 45 anyos Ilisay Barangay Mugaan Baybay 21 anyos lalaki Ilisay from Barangay Colonia Divina o Divina kag ang ika-35 muning 21 anyos lalaki kag taga Barangay Paraiso kag ang ika-36 amo ni ang 47 anyos lalaki taga Barangay Odsagay OFW asymptomatic kag subong ining anom ara na sa healing center sa Banwasang EB Magaluna kag amo ni Action Rex madulong naton mga balita COVID-19 update diri sa siyudad sang Sagay. Action Tamon 40 nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Tamon 40. Balita gikan sa Nakbanwasang Sagay. Sa Iluwantang Cadiz, si Aksyon Roger Gotib, 40 anyos nga lalaki patay matapos aksidente nga matapos nga aksidente sa ginasakyan sining motorsiklo. Kag kapulisan padayon ang investigasyon sa kaso sang 14 anyos nga dalagita nga nasapuan patay sa sulod sang kampo sang Tubo. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, patay na sa madagat sa ospital ang 40 anyos nga nagsasakay sa single motorcycle. Inila aksidente mga alas 5:50 tanggal sa hapon. Sa hapon Agosto 2 sa Bahinsang Purok Gimelina, Barangay Dagar National Highway. Diri sa may siyudad sa Cadiz, ang biktima gikilala kay Jeffrey Galleron E. Alecre o kon Alacre, 40 anyos ang edad, kag residente ini sa Stop Balderrama, Barangay Luna, siyudad sa Cadiz. Sa report investigasyon ni Police Corporal Dindo Ibag sa Traffic Section, nagalin ini ang biktima sa may Villa Luisa Housing sa magkapadulong kung taliman sa Don Salvador Dos nga housing sa Barangay Tinampaan, sa magkabot sa among nga lugar tungkol sa madasig kapag padalagan sa iya siling nga single motorcycle, wala madanin isang control, kag aksidente nga ini ang natumba, nagtupa sa simentado nga dala ng ulo sa biktima. Ini siya ang gikuha sa mga rescue, gindala sa Bahinsang Cadiz City Emergency Clinic, apang ini ang gideklarar na dead on arrival. Samtang padayon Aksyon Rex ang investigasyon sa kapulisan sa Bahinsang kaso sining 14 anyos nga dalagita nga nasapuan nga patay na sa tungas ng nasulod sa kampo sa Bahinsang City San Jose, Barangay Mabini, siyudad sa Cadiz. Wala pa karon makilalaan gid kung sino ang naghimo sini sa pagbuno nga sa diin 4 o 5 ka mga pilas kay isa din dako nga pilas sa idalom sa ilok sa biktima nga ginakabig nga mga fatal nga igo. Ang investigasyon nagapanayon pa diri sa Bahinsang Cadiz City PNP. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib nga report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa Iluwanta ng La Carlota, naka-standby si Aksyon Percival Villamor. Ini may kang tanan sa duha ka mga persona dakop sang kapulisan sa banwa sang Moises Padilla nga naaktuhan nga nagahampang sang tungits. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Aksyon Rex, ang Moises Padilla Police Station nag-conduct sang operation against illegal gambling kahapon nga adlaw. Kag ginapamunuan ini ni Police Captain Lumandas, Chief of Police ang Moises Padilla. Dakop dire ang duha ka persona nga ginkilala sa kay Robinson Paktang Domusmog, 63 anyos, pumuluyo sa Ngasinda sa Lapid Barangay Inulingan, Moises Padilla. Kag isa dire ginkilala man sa kay Bibit Danilo Kanyiti, 46 anyos, kada pumuluyo sang Barangay 4 Poblacion, Moises Padilla. Ini ang operasyon ginakandak sa aton kapulisan, kag gindakop ini ang duha kad na aktuhan nga nagahampang sa nga illegal nga panahor nga tong ginakilala naton nga tungit, kag nakuha sila posisyon kag control ang isa ka set nga baraha, kag ang gintaya nila ini nga 175 pesos. Kag sa karon ini ang duha aras custodial facilities nga Moises Padilla PNP kag nagapangatubang sang Republic Act PD 1602. Live report gikan diri sa Moises Padilla para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa area sang Central Negros, partikularmente dra sa La Carlota. May lang pag-monitor kay Gilbert Hovia. 5x5 ang signal sa FB Live. Ay, 5x5 with the trailer pa niya, no? Gilbert Hovia, no? May lang pag-monitor kay Donald Dinapo, Los Biminda Olarte, ho? May lang pag-monitor Los Biminda Olarte. Kay Philip Lorente, kay Roe Franz Aurelio Pagalilawan, ayos, kay Gary Camacho,
Pinipona, dala sa Hacienda Carmen Talisayo, may lang pag-monitor sa Pinipuna, Castigador, kag Posadas family. Ayos kay Sir Edwin Pinida, may lang pag-monitor. Alan Navales, kag kay Jusing Topas, may lang pagpamati man. Erlinda Alvarez Naraso, dala sa Bago City, good PM lang. Kay Joan Kabaya, no? Good PM lang, no? Kag kay Nanay Salving, kag Nanay Nita sa taga-Antulang Isabela. May lang pag-monitor. Rimar Gicano Haliasgo, may lang pamati gid, no? Sa sining mga inoras. Ayos. Sige, daligid lang mga kakson. Standbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugan. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid mga kaaksyon. Why na ta time buwas naman kita kitsa diri sa inyo sining palatuntunan. Salamat gid. Sa sining bahin, mapag-goodbye na kita-kits kita buwas mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa diligid lamang madugay upod kay aksyon. Welma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan. Aksyon Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon